O tuod man gid, tuod na nga bisan sino nga tao hindi ka sa sardinas. Kung puro-puro nga sardinas ang pasudaan mo, aga udto gabi sardinas, tapos sarap lang pagbukas mo diretso bubo sa yaho nga muna pasudaan sa imo. Syempre mareklamo gid na yung mga bata, ay bata na. What's up mga bro? Welcome back sa aton yung vlog. Anong balita da sa inyo? Dari anong balita? Narido hindi mo madala sa listahan ay. Ang aton vlog hindi ko na pag-ipakita da sa screen kay most siguro napitanta naman na yung video nga about kay Manong nga reklamo sa about 6K nga mabaton niya pa lang din sa gobyerno nga hambalya ko na kulang nung tutuod kulang na tuod ang 6K kung gastador ka. Ang 6K makabakal na tana sang isa ka sakong mabugas tapos sudan da bilin ano. Ang importante lang da subong nung tipid-tipid lang tadanay kay halos tanan ga tipid man bisan man garanon yan ay tipid kay bisan ano mo pa kadamo subong kwarta ang aton black loan limitado. Swerte kamo gani yang kamo may mabaton ka may galastuhon kay sa tutuod kami hindi mga may mangranon do hindi man tapigado pero muna kami wala kami may mabaton kag ang nag-save lang gid sa amon no na savings namon nga amo na nagbakal kami temprano para may panagyana kag sambal mo no nga ang mga bata mo hindi usaw sa sardinas o tuod man gid tuod na nga bisan sino nga tao hindi ka sa sardinas kung puro-puro nga sardinas ang pasudaan mo aga udto gabi sardinas tapos sarap lang pagbukas mo diretso bubo sa yaho nga muna pasudaan sa imo. Syempre mareklamo gid na yung mga bata ay bata na ang brown mo nung butangan mo twist na butangan mo dabi itlog impon mo sa utan makaon ang mga bata kay bisan mga bata di sa balay kaon yan dan kamote bisan ano lang basta makaon importante hindi hilog. Tapos ito naman sa babae ito lang member ka 4 piece nga ang 8K kulang ko no para sa iya nang ano kaya dalok-dalok na ng ubraya nga ang 8K kulang pagid sa imo dalok-dalok na ng ubraya nga ang 8K kulang pagid sa imo. Ang iban nga kadalasa sa inyong ubra nga may mga 4 piece kag tutuod man gid no kalabanan hindi ta na mabuteg kay ako may 4 piece man kami sa una mong sa high school ko pa syempre pigado mo lang kami pero totoo ng iban pagkabato nila sa kwarta unahon ang inom unahon ang sugal unahon ang bisyo tutuod gid na ya kag sakit man pamatian amo na ang mga ginasagot sa gobyerno mareklamo pa ang una-una ta di dapat nga himuon kaya mo nang kakatabo sa aton una dapat may disiplina ta hindi nga obra lang ta kareklamo nga amo pa ning kakatabo wala na ta mabulig reklamo pa ta kadua tipid no matipid ta kay hindi ta mabalaan kung hasta sanone ikatatlo pagkakontento contentment nga ginatawag kay kung wala ta contentment tanan-tanan lang gid kulang para sa aton bisan ano pa kadako sa gihatag sa imo kulang ginaya bisan ano pa kadamo kulang at Japon kay wala ta pagkakontento dapat kontento ta sa tanan nga ginahatag sa aton mapasalamat ta hindi ta magreklamo amo na subong ma-share ko kag please like give a thumbs up sa aton video i-share nyo man you can also subscribe sa aton channel kung bago ka pa lang kag basta kamo da bala bye.